The latest Kantar Media Survey nga ginkandak sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. AKSYON Radio Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, AKSYON Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga ka-aksyon, madamong gid nga salamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, AKSYON Radio. The following program is rated SPG. Strong parental guidance is needed. Hugot nga pagubay kag pagabay sa mga ginikanan ang kinahanglan sa mga kabataan nga nagapamati. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Oras sa Pilipinas, las 6:44. Mayong gabi Pilipinas, mayong gabi Western Visayas. Petsa 4 sa bulan sang Disyembre, tuig 2024. Today is a Wednesday, middle of the week, tunga-tunga na kita sang semana. Tamiyaw tarang aton sila nga mga suki sa 180 ka barangay diri sa syudad sang Iloilo. Subong man sa aton nga mga suki sa 42 taran ka mga banwa kag ang component city sang Iloilo province. Sa malabutan sa aton sa live broadcast. Din man ka mga bahin sang kalibutan. Welcome sa Miyerkules nga edisyon sang Firingline. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Standby sa pila ka mga top local stories sa gyapon upod sa bugos nga puwersa sang istasyon. Aton sila ba nga mga team of reporters na ka-standby na sila tagsa ka mga areas of responsibility. Samtang nagaronda ang aton sila ba nga patrol. May balawanta mga nagakanatabo sa aton sila nga paribot. Before that, diri kita anay sa pag-check sang pinakaulihi nga dalagan sang panahon. Upo naman sa aton sila koneksyon sa lokal pag-asa. Weather Report. Weather Report. Upod naton subong sa piyak kalinya, we have Charlie Depra sang Pag-asa Iloilo. Charles, good evening. Yes sir, mayang gabi sa tanan nga tagpalamati sa AKSYON Radio. Yari pinakaling lakab sang panahon karon nga adlaw, Disyembre 4, 2024. Shoreline sa gapon nagapikto sa eastern section sang Northern Luzon, samtang northeast mo sa naman nagapikto sa extreme Northern Luzon. Ang Western Visayas, particular na syudad sang Iloilo, magapang ibabaw sa karon kon kaysa Magalumon tubtob Magalumon nya kalangitan kon generally fair weather kita magluwas lang sa mga isolated yung mga pagulan pagpagilat pa nag-oob dala sa kalokalayo thunderstorms. May natubtob makasarangan niya hangin magalin na minhan na sidlangan magadala sa nga makanay tubtob makasarangan niya pagbalod sa kadagatan. Antad sa atong temperatura nasa 27 tubtob 30 degrees centigrado. Adlaw nagatuno dala 5:26 kina sang hapon magabutlak alas 5:55 buwas aga. Kaya pa rin pinakauling lakas ng panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Charles, so far, kumusta monitoring nato? No, may ara kita ginabantayan sa guwa sa aton sa nga par? Yes, as of now, sir, base sa pag-monitor, wala kita minasiplatan ng any weather disturbance sa saludokon sa guwa man sa Philippine Area of Responsibility. Alright, generally, fair weather sa palabuton nga mga inadlaw, Charles. Yes, sir. Salamat sa oras kag sa impormasyon, Charles. Good evening. Welcome, gabi sa liwat. AKSYON Weather Report. Weather Report. Dapat yan ang aton sa rekoneksyon sa lokal pag-asa. Expect a generally fair weather sa palabuton sa naman mga inadlaw. Number 1 na naman. Number 1 na naman. May 20 dias antes ang Pasko. With that being said, may 27 days before the year ends. Dasig siyang inoras sa Didugay Banwa, masulod na kita sa tuig 2025.
Kusang sa no man lang kita si Libano 2024, no? Dugay ma 2025 naman kita. No, December na subong. Fun fact about December, ang December daw naglayo na ni sa Banwa no sa iya sini nga origin, no? Kay sa Latin, magambalabi kita Banwa sini December, meaning to say Banwa it's 10th month. No, ang original ya Banwa sining meaning sang December is napulo nga bulan kun sa mga Latin paano because sa around 700 BCE magambal kita si BCE hindi bala before common era no 700 BCE sang gindugang ang January kag February sa kalendaryo natuon pa ini siya Banwa sa pinakapunta sang tuig mo. So the last 2 months of the year before no sang una 700 BCE, before Common Era, ang pinakauling nga bulan niya, January kag February. Ika na pulo yung nga bulan ang Disyembre, or Disyembre. No? So, amo nang ang meaning niya sa Latin sang December is 10th month. Actually, kung isipon, ano ining September, ang September, baro sa Latin, 7th month. No? Ikapito nga bulan. Ang October, Octo meaning 8, no? 8th month, and November, 9th month. No, so, sanggin saylo ang January and February, sanggin saylo inisla sa panguna nga binulan, no? First 2 months of the year. So, naglain ng butsilingon sa nga September, October, November, and December. These are, well, just quick facts. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Ginactivate na by the way ang aton sila nga text hotline. Sa may luyag ipalabot na rin sa aton sila ba nga presentation, pwede nyo gid ipadala sa 0918-4-5-7-3. Sa liwat sa aton sila matag para mati ipadala nyo lang sa 0918-4 5-7-3. Bukas kita para sa inyo nga mga opinion kag reaksyon diri sa aton sa nga presentation. Ipadala nyo sa nasambit naton sa nga numero kay tingwaan ta karon mabasa ng inyo sinibano nga mga reaksyon. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Para sa mga balantayan nga mga balita diri sa aton sinibano nga presentation. May dump truck no nga may karga nga balas. No, nagkaraula to banuang balas to sa Drilon Bridge sa Molye Lune. This is a second consecutive incident no kay kagapon may nagtakilid man to nga truck. Ano obserbaran ta ba no sino damo ginaalang-alang nga mga truck dira no sa may Drilon Bridge no because if you can remember not so long ago, may truck man dira nga naglabay, nga nagkaratak-tak man to bala karga niya, dumduman mo action journey. Ano ganit karga niya to sa nagligad to, ah? Ha? Ano ganito action journey? Ligad to, miyara man na mo. Ano? C4 lanes? Ano na? Oh. Okay. Metal paring gali to ligad. No. Karatak-tak man to, duway ko no mahigot mayo, no? Ano na bugto, blato? Metal paring to, nagkaratak-tak sa nagligad. Kagapon, may nagtakilid man to. Nga delivery truck, karatak-tak man to karga niya. Kagina, may truck naman, karaula naman niya karga. But months, I think it was years before, no? May insidente man, kundiin, ang mantika or container van nga may karga mantika na tumba manada no sa may Drilon Bridge. There must be something wrong no naman daw gakaalangan ng mga truck nga nagalabay dira sa Drilon Bridge. Okay, hindi naton sila makabigas an isolated case no because damo na makapila ka beses na da nga ginalang-alang nagkaraula ang karga o kung matumba ang isa sila ka truck. Istoryahan tarabano ano later on pod sa aton sila nga patrol action Paula Jane Ilambayo. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Sa piyat naman sila ba nga bahin, istoryanta ang issue na hanungod sila sa pagsaka sa mga modernized jeepneys sa Ungka Flyover.
Nagpagwa ba raw sang statement ang Transportation and Traffic Management Office or Traffic and Transportation Management Office, bawal ang pagsaka sa mga modernized jeep sa ungka flyover. Bawal ko no, but team pamangkot naton sa dira banwa. The same question that we asked yesterday, on what grounds? Ano ang aton sa nga balasyan? Kaya nga, ginainchindi taman ang aton sa nga mga kooperatiba. Inchinihan taman ang ila sini nga sentimento. Kung dito sila kunubanwa maglabay sa idalom sang flyover, syado kalawig ang delay. Hindi ginabinag-binag taman no, ang plastada. Kung dito mag-agi ang mga modernized jeep sa idalom, kag kung pananglitan sila nga ma-delay sila, apektado naman ang aton sila ba ng mga pasero? O hindi bala? Kung bawalan sila maglabay dito sa ibabaw, basi may epekto ini sa mga pasero nga nagahulat sa mga terminal. Or to be specific, abidra sa may ungkay TGSI. No? Kung dito naman sila maglabay dito sa babaw, sa ungka flyover, tigin butangan man to ba no, vertical clearance. Now, ano ang plano sang Committee on Transportation sa Iloilo City Government na hanungod sa isyu nga ni? Man hindi abi naton si Banwa mapanguyatan, no? Ang statement langgid ni Engineer Sunny Boy Oropel, DOIC Regional Director sang DPWH. Man hindi na ya pwede si Banwa nga kung pananglitan may magsaka abi dira nung modernized jeep sa flyover, ti kung ginabawalan nyo, paano nyo na sila i-apprehend? What is going to be the legal basis? Ano ibutang nyo dira sa citation ticket? Ano, violation of the word of Engineer Sunny Boy Oropel? Hindi man guro pwede na banwa. Kaya kung ano man yung statement ni Engineer Sunny Boy Oropel, wala ina siya bugat, no? Kasubong sang bugat sang isa ka ordinansa. Ipaplastar na to later on with Action Justice sa Pamplona. Ano ang plano sang Committee on Transportation? Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Later on, sinibanwa with reports kay Action Marvin Maleficiar, may ginpamutang na nga mga signages dito sa may ungka flyover nga nagabawal sa mga modernized jeepneys nga makasaka sa ungka flyover. Ipaplastara binaton sila ba no? Because ang signage is this: no entry, modernized PUVs at ungka flyover. Tikon pananglitan traditional jeepney karon pwede? So, hindi bala, no? Because dapat iplastaron taman eh. Ano ang rason kung nga hindi naton pagpasakaon now ang modernized jeep sa ibabaw sa flyover? No? Has it got something to do sa bugat sa modernized jeep? Or bawalan naton sila mga public utility vehicles in general? No? Dapat ipainchindi man sa aton kung nga hindi pwede. Because again, no? Mainchindihan taman ang posisyon kag ginahalinan sa mga modernized jeepneys. Ikaw man abi banwa, no? Gasakay ka jeep, dito ka naglabay sa idalom, karon porting traffic. No, hindi lang man para sa aton sila nga mga kooperatiba mo, pero ti para man sa mga nagasakay sa mga modernized jeep, hindi ba action journey? Apektado man ni sila mo. Because kung ang mga kooperatiba pa, kung sa dalom magagi, shadow ka delay. Di malate man karon ang mga pasero kung pananglitan sila nga maguot sila da sa idalom. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. So dapat ipahangop man sa aton, ipainchindi, what is the rationale, no, behind the policy, if we can call it a policy, sa pagbawal sa mga modernized jeep. Bawal nga makalabay sa ibabaw sang flyover. Ipaplastar ta na istoryahan tara karon sa aton sila nga pagpangalagad. Sa piyak sila nga bahin, nagpagwa statement ni God si Engineer Sunny Boy Oropel, siling niya, ipa-revoke ko no, they will be requesting the Land Transportation Office to revoke the driver's license sang driver, no, nga nakasagaid sang signage nga nahulog sa ungka flyover.
Di pamangkot na sinadra Banwa. No? Number one is this. Kung ipa-revoke mo, ano ang legal basis? Kaya wala ordinansa. Tagbisan may ordinansa pa, may specific na yung penal clause. No, hindi bla? May specific nga penal provision kung anong nakabutang da mula niya dapat eh. Ay, hindi man pwede si Banwa nga ang nakabutang to, mamulta ka lang. 500 sabi for example. Pero ang penalidad lain sa nakasaad sa isa koordinansa. Ano na, kung si Vice President Sara Duterte pa, what? Are we making up rules as we go? Kaya kung sa aton, paano gaubra-ubra lang kita sa kasuguan? Oh? Samtang nagadalagan o kung nagalakat tabing panahon? Hindi man guro pwede mo na Banwa. This is a democracy, no? Not a dictatorship. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Plus taron tari mga balita diri sa aton sining presentation. The Vice President Sara Duterte Impeachment Update. Sa pihak sini Banwa nga bahin, Let's get ready to rumble. let's get ready to rumble. Nagsugod na, kag sige-sige pa, damo pa kita sang balantayan. The impeachment complaints kontra sa Vice Presidente nadugangan. This is the second complaint nga ginsumiter sa Solicitor General sang Kamara de Representantes. As promised, as committed by the Makabayan Bloc, nagsumiter sila Banwa kagaina sang ilaman nga impeachment complaint. Luhanan ni. Ang una to ba na akbayan to nga grupo mo, no? Subong Makabayan Bloc na naman. Ipaplastar ta ni karon ang mga detalye sang ikaduha nga impeachment complaint nga ginpasaka si Banwa kontra sa Vice Presidente. The Vice President Sara Duterte Impeachment Update. Ano ang grounds? Ini ba na siling naton sa inyo? Anom ini ka grounds. No? There are 6 grounds for impeachment. Ginplastar na naton sa inyo Banwa sang tanalikdan sila nga mga inadlaw kung ano ining mga grounds nga ni. No? So, number 1 is a culpable violation of the Constitution. Among inang una sila nga ground for impeachment. Number 2 is treason. No? Number 3 is bribery. Number 4 is graft and corruption. Number 5 is other high crimes. And number 6 is betrayal of public trust. Sa ikaduha nga impeachment complaint nga ginpasaka kontra sa Vice Presidente, diin dere ano ang gingamit nga ground agud ipa-impeach, no? Or agud i-impeach si Vice President Duterte. Plus taron tari with the news center diri sa aton sila baro nga pagpangalagan. The Vice President Sara Duterte Impeachment Update. Now, one important question, considering nga may duha na kita sila Banwa ka mga impeachment complaints kontra sini sa Vice President, what happens now? Kumadumduman sa aton sila matag palamati. The first one was filed by sang akbayan no nga grupo. Ang ilang spokesperson is the former Senator Laila de Lima. So nakapasaka na sila to sang ila si Banwa nga impeachment complaint. Ang ikaduha nga impeachment complaint, iyan naman ni sang Makabayan Bloc. Ano matabo karon kay may duha ka mga impeachment complaints? No? What will happen? Ano ni tingubon ini sila sa Committee on Justice? No? Or isa-isa gini sa separate cases? Anong mangin plastada? Ang istoryahan tana diri sa aton sa nga presentation kay diri sa aton sa nga pagpangalagad. May mangin kaupod kita diri no, a professor of political science sa West Visayas State University. Mangin kaupod naton si Attorney Jonald Dorado. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Isa sa mga luyag naton sila ba ipamangkot later on in our program is this. Nakahibalo kita, no? Kag naintindihan naton. Kag liwat-liwat naton sila ginambal sa inyo Banwa that an impeachment proceeding, no? Or an impeachment is political in nature.
No? Kay ti ko risipon na to, no? Matindog bilang piskal, ang matindog bilang prosecutor, silang ning mga membro man sang kongreso mo or membro sang Kamara de Representantes. They will stand as and act as prosecutors. Whereas the Senate, the senators will act as senator judges. So nga aton sini nga Senado banwa i-convert ini siya into an impeachment court. Ugaling kinsinihon naton sila that members of Congress, these are elected positions or elective positions. They are political in nature. No? Ano ayahan ang rason sang mga nagpasad sang 1987 Constitution nga gintugyan nila ang poder, the power, no, for impeachment sa Kongreso? O nga hindi na lang abi sa judiciary, no? Sa aton sini nga mga korte nga mayara iya banwa standards of evidence, no? Kag mayara iya sang procedure sa aton sini nga regular courts. O nga hindi na lang abi sa judiciary kag nga gintugyan pa sa legislative sa mga nagpasad sang 1987 Constitution ang poder, no? Sa isa sinibano ka impeachment. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Exclusive nimo. The House of Representatives, based on the 1987 Constitution, they have the exclusive power to initiate impeachment cases. Samtang ang Senado, they have the sole power to try and decide all impeachment cases. Di ngay hatag na to no, sa branch of government that is, basically political in nature. Ng mga elective positions ni nga danti. You give them such a power, no, sa kadako nga klase isang poder. No, kagtibalan naman si Rebano that majority daanda mo. No, it's a game of numbers. No, sa House of Representatives and at the same time sa Senate. So why give such an important and a very powerful, no, nga klase sinibanwa poder sa Kongreso when you can give it to the judiciary? No, tunan ta ni diri sa aton sinibanwa nga pangalagan. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Oras ta subong las 7:06. This time check. Peace to all the nations. May this season be full of light and laughter for you and your family. Goodwill and happiness this Christmas and always. Ining mensahe ginadulong sa inyo sang bugos nga puwersa sang AKSYON Radio Iloilo. Merry Christmas! Ho, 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 ho! Aksyon Radio. Sige. Okay, sige, shot. Ang pagtulog sana, wala niya blanco, ha? Ang pagtulog sana, lapit pa sa April. Okay, number 1 na naman sa Iloilo. Aksyon Radio. Ay, sus, harap. Okay, sige. The numbers don't lie. Number 1 na naman
ang Aksyon Radyo Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginkandak sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. Aksyon Radyo Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19% in all AM stations. Aksyon Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga kaaksyon, madamukit nga salamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Wow, ako pangimbulahan gid sa Aksyon Radio Iloilo sa ila naman no pag number 1 sa Qatar Media Survey nga ginkandak sang June 7 to 13, 2024. Nagapasalamat kami nga padayon sila nga nagasuporta sa paghatag sang advisory no particularly diri sa amon sa traffic kag pagpa butyag no sang mga informasyon no regarding sa traffic. So congratulations Aksyon Radio and more power sa inyong radio station. Ako si Punong Barangay Tito Henarios, upod sa akon Barangay Council, kag mga pumuluyo sang Barangay Anilaw, Pabia. Nagkapanginbulahan gid kami sa Aksyon Radio Iloilo sa pag number 1 na naman sa Oras sa Pilipinas, las 7:10. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Balik kita diri sa aton sining presentation. Upod naton subong sa piyak na linya, we have Attorney Jonald Dorado with us right now, a professor of Political Science, West Visayas State University. Attorney Dorado, good evening. Live kita sa Aksyon Radio, si Brian. Good evening, Aksyon Brian. Kag sa aton man yung mga tagpalamati, mayong gabigit sa aton tanan. Salamat, Attorney, for the time no, nga ginatag mo diri sa Aksyon Radio Iloilo. Nanawag bala kami, Attorney Dorado, no, para makadiscuss bala kita sa pila ka mga bagay-bagay na hanungod sa isa ka impeachment proceeding. Considering that it has been a while, Attorney Dorado, no, since may isa ka impeachment nga natabo diri sa aton sa Pilipinas. Yes, Aksyon Brian, no? Ari naman ang kay Vice President Sara, another issue naman of impeachment. Yeah. Now, for first things first, no, Attorney Dorado, we've raised this question, no, because gusto naton bala sini ma-establish mabalaan kung ano ang rationale, what was the spirit behind sa pag-frame, no, sang mga framers ng 1987 Constitution. An impeachment is somehow a very powerful tool, no, para sa aton sining gobyerno, Attorney Dorado. But why did the framers give such power to Congress, considering ting members of Congress dan basically they're political in nature, Attorney Dorado? Ang aton nga constitution, no, generally ginkopya ini naton sa United States of America kay before kolonya ang Pilipinas sang Amerika, no. So ang proseso sang impeachment isa siya ka makonsiderar nga highly political in nature, no. Kagina I was monitoring ang imong ginahambal, no, kung nga man nga ang mga framers ginhatag ang poder na ini
sa House of Representatives. So technically sa Congress in general, Yeah. pero ang pagdeterminar sang kumbaga impeachment, kung impeach ang isa ka impeachable official, ara siya sa House of Representatives. So sila ang madeterminar, kumbaga Action Brian, no? Kumbaga sa korte, sila ni ang fiscal. No? Oo. So ang fiscal lantawon kung ang complaint, ang impeachment complaint sufficient, kompleto, makatindog siya, may basihan, may ebidensya, kag pwede siyang i-transmit o ipasa sa Senate para ang Senate ang mag-try sang impeachment. No? Kumbaga, kung guilty or convicted or acquitted ang impeachable official nga ina. So, ang wisdom na ina, ginhatag sa House of Representatives, no? Para sila ang makadeterminar kag hindi sa korte. Kagina you were mentioning naman hindi sa korte na lang. Yes. We have to take note nga kung sa korte very tedious man ang proseso niya. May mga kaso gani ang kisa tapos na ang termino sang isa ka opisyales wala pa na desideran sang korte, no? Unlike kung ipaagi sa amuning nga proseso, mas madasig siya. Kumbaga kung gusto kon sang House of Representatives kag sang Senate man. No? Yeah. So one of the reason is because ngati kung ibutang naton sa kung ihatag naton the power to impeach an impeachable official is because ngati mas dasig basically, attorney. Basically mo ginaang purpose niya. Kag another thing, ining mga miyembro naton sang Supreme Court, no, they were appointed officials, no, based on merit and fitness, etc. Wala sila yagin ileher. Hindi kaparehas sa mga miyembro sang House of Representatives kag sang Senate na sila yagin boto sila sang pumuluyo, no? Okay. Also, no, I was thinking ba, Attorney Dorado, ngati ang mga members abis ang Supreme Court, they are also impeachable officials. So, kung ihatag sa judiciary, who will impeach the impeachable officers kuning kaso, no? Yes, sakto na, Action Brian. Okay. So, kung kisabra, no, it's something worth pondering, Member Attorney, no? Okay. Kung ibutang abis sa courts, no? Well, sa courts na to niya, there is already a standard of evidence, no? May standard procedure na ya, etc., etc. Ang appreciation niya of pieces of evidence plastado na bala, no? Whereas sa House of Representatives kag sa Senate daw depende pa niya sa ila kaugalingon sining apresiasyon sang ebidensya, no, attorney? Eksakto na, Action Brian, no? Pag kung makita man naton or naobserbahan naton sa impeachment ni anay Chief Justice Corona, di ba? Actually, ang moto nga impeachment ang natapos gid, no? Hasta gid sa ulihi nga na-convict si anay Chief Justice Corona. Kaya ang kay former President Erap Estrada wala to natapos ang iyang impeachment trial. Ini ang kay Justice Corona amo niya ang natapos gid. So makakita kita dito sang ideya kung ano ang proseso when it comes sa pagpa-impeach kag eventually pag-convict sang isa ka impeachable official. The only sad thing about this, no, Attorney Dorado, considering that this is political in nature, on the part of the defense, sabi, no, just like what we witnessed, sabi, no, sa pag-impeach kay former Chief Justice Renato Corona, you can actually present very, very good pieces of evidence, very strong arguments, but kung decided na yabi, no, especially kung kontrapartido ka, considering that this is political in nature, it's pretty much worth nothing, no? Depende sa apresiasyon sa mga senator judges nato, attorney. Insakto na, no? Action Brian. Kag kung manotice man ninyo sang kag kumabalikan ninyo, no, ang impeachment ni Chief Justice Corona, gapamatsyag ang mga senador sang pulso sang pumuluyo. Kay ang trial naka-televise, no, kag mabatian man sa radyo. So ang mga pumuluyo hatag man sila sang kinaiyang opinion sa nagkalatabo sa sinang trial kag kung dapat gid man i-convict o kung hindi i-convict si Corona sa articles of impeachment. So
sensitibo sila sa pulso sang tumuluyo, kag most likely amo na ang nangin rason kung nga man nga mo to ang ilang decision, because initially Action Brian, no, do parang 8 o 9 lang ang based sa initial nga paglantaw nila, parang 8 o 9 lang ka mga senador sa mga panahon nga ato ang in favor nga convict o pahalinon o i-impeach si Justice Corona. Pero it turned out nga pagkatapos ang trial 20 ka mga senador, more than the 2/3 vote na kinahanglan para nga ma-convict si Chief Justice Corona. Oo. To a certain extent, no, considering the media mileage, the coverage, Attorney Dorado, it becomes a trial by publicity, no? Because, well, we do understand ngayon, mga politiko, mahulat man na sila. Amo, what the sentiment of the masses, Attorney Dorado? Yes, certainly good, Action Brian, because kinanglan man nila i-considerar, no, kung ano ang ilang mga desisyon sa impeachment trial, for example, posible nga may implikasyon sa karera nila sa politika. Oo. No? So that's why very sensitive sila kung ano ang pulso sang pumuluyo kay gani ining impeachment, isa ni siya ka highly political no? Kung dapat yun man nga pahalinon o kung hindi ang isa ka impeachable official. Okay. Now, if we dissect a bit, no, the impeachment complaint subong bara, no, Attorney Dorado, against Vice President Sara Duterte, we do have two impeachment complaints already. One from the Akbayan Group, and the second is from the Makabayan Bloc sa House of Representatives, Attorney Dorado, no? Considering nga may duha ka mga impeachment complaints, Attorney, what will happen? Ano matabo? Sir, tingubon lang ini siya sa Committee on Justice ang House, Attorney Dorado? Yes, Action Brian, no? Kung may commonalities or may mga ginsight sila dara ng mga articles of impeachment nga parehas lang man, pwede na siya nga i-consolidate para nga ang pag-deliberate o pag-discuss sang sina nga articles of impeachment, isa na lang. Okay. So what happens because entirely separate ng articles of impeachment, Attorney? Medyo huol siya. Kung i-separar mo pa, no? So mausik sang simpo ang mga miyembro sang kay ma-refer na siya sa Committee on Justice, no? So they will also base sa rules nila, no? Ang pag deliberate sining mga articles of impeachment. So kung palarihas man lang, even sa korte, no, mo man ang ginobra, kung palarihas man lang na ang inyong ginasite, no, i-consolidate na siya eventually, and kamo bahala kung sino ang nag-akusar, no, sila ang kinahanglan nga maghatag sa ebidensya para pamatud-an ang ilang akusar. Okay. Kaya hindi bala, no, sa aton sini nga konstitusyon bala, Attorney Dorado, may ginatawag kita sini nga 1-year bar rule, no? Once nga may impeachment complaint na nga gin-initiate against an official, no other impeachment proceedings can be initiated against the same official within 1 year, no, Attorney Dorado. So, di subong duha ang impeachment complaints. This has got nothing to wala niya problema sa aton sini nga 1-year bar rule, no, Attorney Dorado? Wala pa man Action Brian, no, kay pag-file nila sa Secretary General sa ilang impeachment complaint, kinanglan pang i-verify kung ang impeachment complaint nila kompleto pag-abot sa forma kag sa substance niya o kung sa yaunod, no? So kinanglan i-refer lang tawon sa anay kung complete sa in form and in substance, and dapat ma-refer siya, and ang ma-determine siya na rather is ang Committee on Justice, no? So kay subong wala pa na siya nagakatabo, so wala pa nagasugod ang 1-year ban, no, sa pag-file sa impeachment liwat. Okay. Yeah. So ano siya, no, time is of the essence, magaling magamo. Siri, if you get the chance to impeach an impeachable official, dapat siguraduhon mo because kung hindi mo mapadutlan, you're gonna have to wait for another year, Attorney? Insakto ina, no? Bala mo ang purpose kung nga man nga may 1-year ban, Action Brian, kay para hindi maabuso ang proseso sa impeachment. So kay karon wala na napahuway nga hala na lang file sa impeachment against an impeachable official. So ang trabaho yaman apektado, no? So kay ginagamit ang impeachment para iharas siya.
No? So Oo. that's why dapat kung ma-file siyang complaint, kompleto imo ebidensya, makatindog siya, kag may basihan, may ebidensya. All right. Now, let's move forward, Abi. No? Sa aton nga late tuners, we have Attorney Jonald Dorado, a professor of political science sa West Visayas State University. We have 6 grounds for impeachment no, based on the 1987 Constitution, Attorney Dorado. Ang iban sila di basically do self-explanatory naman, no? Like bribery, treason, culpable violation of the Constitution, graft and corruption. No? So somehow do may idea, nakita bala kung ano ni siya. But if we talk about other high crimes, no, what constitute high crimes nga ginatumod sa konstitusyon naton, Attorney Dorado? Actually, maskin sa Constitution ta, wala siya na specifically define ano ang buot silingon sang other high crimes. No? So buot silingon, ang poder para i-interpretar kung ano ang buot silingon sang other high crimes ngayon na yara na sa kamot sang legislative department, no, anong ma-constitute mo da ang other high crimes. I think based sa ila ning complaint nga gin-file, no, sang I think akbayan, ang isa sa ground nga gina-cite nila is extrajudicial killing daw, no, as other high crime, no. So muna ang ilang isa sa mga grounds nila insofar as other high crimes is concerned. Okay. In fact, daw gintugyan gani no sang Supreme Court sa legislative sa House Attorney Dorado sa pagplastar sang definition no kung ano ning butsilingon sang other high crimes. Insaktoy na action Brian. No? Oo. Sa mao balag do ginapulo paminsar man bla naton si attorney no because the way we understand how the 3 branches of government works no is that it's the judiciary that interprets the laws, Attorney Dorado, but in this particular case, gintugyan sang judiciary sa legislative to define kung anong high crimes, Attorney Dorado. Not necessarily the judiciary, but the Constitution, no? Kinanglan nila mahatagan sang definisyon ano ang buot silingon sini sang other high crimes nila. Parang kaangay man sang political dynasty. Nga sa subong wala pa kita Johnson na. So wala sang interpretasyon kung ano ang buot silingon sang political dynasty bakod wala man may ginpasar nga dayi ang Kongreso nahanungod sina, no. So ining other high crimes ara man nila sa ila nga poder kung paano nila i-define ang buot silingon sang other high crimes. Okay. So considering nga wala sang clear definition kung ano ning other high crimes, Attorney Dorado, the same with the definition of political dynasty, does it remain entombed in the niche of the Constitution? Meaning to say, we cannot avail of this ground, Attorney? Hindi, sa subong, pwede mo siya ma-avail, no? Nga ground. Ang problema lang dala is kung paano or ma-appreciate bala sang miyembro sang House of Representatives kag sang Senate man ilang maging judge sila later on, makonsiderar ba nila ang ginahambal mo nga example, no, or nga article mo as an other high crime, no? Okay. So depende na sa deliberation kung high crime gid man na o kung hindi. All right. So agwa niya sinino do depende sa presasyon sa mga membro. Yes, sakto na. Okay. Brian. O gali kay budlay kung magamo sin attorney no because sky is the limit kung magamo sina. Amo man na ang kumbaga ang downside, no? Kung ang definition ihatag mo or ang poder sa pag-define ihatag mo sa ila, no. Oo. All right. So well that's it no for other high crimes. So again ting iba na din nga mga grounds do basically do main sinihan ta naman no. Kakon basahon naton. How about betrayal of public trust, no? Because in a sense, kung magambal kita sini betrayal of public trust, Attorney Dorado, it seems to be something very broad, bala, Attorney? Actually, Action Brian, parang based on perception siya, no? Yes. Were you felt betrayed? No. Action sang impeachable official nga ina. So, again, ang pag-define na kung na-betray o wala, ara mangyapon sa poder sang Kongreso. Okay. So, depende sa gyapon sa presasyon. Very subjective. Para sa ako niya, pag traidor na ni, it is relevant to because sa iban, basi hindi pa man. Correct. Sakto na, Action Brian. So. Alright. So, well, ultimately, no, this is going to fall on the ability to discern
sa aton sining sa level sa House of Representatives kag kung if it reaches to the extent or to the point of an impeachment court sa Senado, attorney. Yes, exacto na, Action Brian. All right. Na, ano ko lang isugpon ko lang, attorney, no, before we let you go, no, and we really appreciate the time nga ginatag mo diri sa Action Radio sa aton sila nga mga listeners, no. Perhaps you've also remember the case of former Chief Justice Maria Lourdes Sereno. May co-waranto case ato before, no, kay former Chief Justice Sereno. Ano basically ang difference, attorney, sang co-waranto kag impeachment? Ang co-waranto, Action Brian, ginapamangkot dira kung na-comply mo pala ang tanan nga mga requisitos para sa posisyon nga ginahawiran mo, no? So tanan balad nga qualifications, tanan balad nga requirements nga ginapasad or require sa constitution, na-comply mo bala o kung wala, no? So ko-waranto si Chief Justice Sereno bangod sa ground nga wala ini nag-submit sang iyang mga salin. So balikan ta ang kaso nga na, no? Kag gina-consider ini nga violation sa requirement ng integrity. Kay isa sa mga requirement bilang para ikaw mangin justice ng Supreme Court, you must have an integrity. Amo ni ang ginsay sang Korte Suprema nga rason nga bangod kay wala ka nag-comply sang pag-submit sang imo nga salin, wala ka sang o wala mo na comply ang requirement sa integrity. Rason kung naman nga nakakas siya sa pagiging Chief Justice. In fact, kung i-check nyo ang website ng Supreme Court, hindi mo makita ang pangalan ni Chief Justice Sereno. Okay. No? So really, it makes the appointment void kung in kaso? Yes, no? Amo nang natabo. Ang problema lang, Action Brian, wala ko may nabalaan kung usually it's the Judicial and Bar Council, no, nga nag-deliberate, nag-nominate sa posisyon nga, no. Parang wala ko may nabalaan kung may napanabat pa sa ila nga mga miyembro nga ato nga nag-appoint or naghatag sang ilang appointment kay or rather sang nomination, no, kay Chief Justice, no. All right. So basically magambal kita sining co-waranto. You question the legality, no, of someone holding an office. Can you file a co-waranto case against a president or a vice president, attorney? Well, following this pronouncement or this decision sa Supreme Court, it appears nga pwede, no? Kung may makita ka da, pag-check mo sa Constitution, makita mo da sa mga qualifications nga posible wala siya sa among qualification, no, presidency, ang edad niya big, no, or ang iyang citizenship, no, then that could be a ground para iko-waranto ang isa ka supposedly impeachable official. All right. Alang taon ta, no, these are again, no, sketchy times bala, no. Some find this as interesting, pero let's see how things unfold, no, sa palabuton nga mga inadlaw. Attorney, we appreciate the time ginatag mo diri sa amon sa Action Radio Iloilo. Thank you for the crash course, attorney, and good evening. Madamoging salamat, Action Brian, kag sa tanan ninyo nga mga tagpalamatay. Good evening, everyone. Good evening, Attorney John Aldorado, a professor of political science sa West Visayas State University. Oras ta, 7:31. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of
of Japan. Congratulations, Action Radio. Nag-number 1 na naman sa Kantar Media Survey last June 7 to 13, 2024. Congratulations. This is Prince Celo, Chief Marketing Officer sang The Medical City Iloilo kag Board of Director sang Philippine Chamber of Commerce and Industry Incorporated Iloilo. To the men and women of AKSYON Radio Iloilo, congratulations sa inyong pag-number 1 sa Kantar Media Survey sang June 7 to June 13, 2024. Saliga ninyo ang amon padayon nga pagsuporta sa inyong mga programa sa AKSYON Radio kag inyong mga aktibidad. Sa Iloilo, AKSYON Radio. Ako si Joey Pacheco sa Inclusive Driving Academy Iloilo. To the men and women of AKSYON Radio Iloilo, congratulations sa inyo. Pag-number 1 na naman sa Kantar Media Survey sa June 7 to 13, 2024. Pamatuod lang ini, nga kabog sa gihapon ang ginapamatian sa mga Ilonggo. Sa Iloilo, AKSYON Radio. Po, si Manny Paello, number 1 fan sa AKSYON Radio. Ang AKSYON Radio, number 1 sa gihapon. Ako si Attorney Von Superior sang Provincial Population Office. The men and women of AKSYON Radio Iloilo. Congratulations sa inyo pag-number 1 na naman sa Kantar Media Survey sa June 7 to 13, 2024. Pamatuod ini na kamugi hapon ang ginapamatian sa mga Ilonggo. Sa Iloilo, AKSYON Radio. The numbers don't lie. Number 1 na naman ang AKSYON Radio Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginkandak sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. AKSYON Radio Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, AKSYON Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga ka-aksyon, madamong gid nga salamat sa inyo padayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, AKSYON Radio. Dakop ka, daog ka, Year 5. Promo Mechanics. Pagpamati sa AKSYON Radio Iloilo. On air man o kung Facebook ang madakpan nga nagapamati hatagan sang kupon. Kung magabutan ang imo kupon, gilayon magkadto sa AKSYON Radio Iloilo Station dala ang kautod sini bilang pabatuod nga ikaw ang nalawagan. Wala kalog, kada patiyog may daog, may tsansa nga magadaog sang cash, appliances, mountain bike, bugas, gift certificates kag AKSYON Radio merchandise. Kung ang imo pangalan nagabutan sa programa sa aga, tubtub sa programa sa udto, AKSYON Reports Morning Edition, AKSYON Balita numero 1, AKSYON Hotline, mga drama sa aga kag balita banat buli nga nagapauli sa syudad. May tubtub las 5 sa hapon sa pagpadulong sa station. Ang kupon nga magabutan sa mga programa sa hapon, AKSYON Love Line, mga drama sa hapon, AKSYON Reports Afternoon Edition, Firingline kag AKSYON Night Patrol nga mga taga-syudad. May tubtub las 12 sa udto sa masunod nga adlaw sa pagpadulong sa station. Ang nagabutan nga taga-probinsya hatagan tubtub las 5 sang hapon sa masunod nga adlaw sa pagpadulong sa AKSYON Radio Iloilo Station. Agud nga magpatiyog sang ruleta. Ang premyo makuha gilayon kag madala pa uli. Promo runs from January 22 to December 27, 2024. Per DTI Fair Trade Permit Number R6-ILO-01-004 Series of 2024. Libre sakay promo sang AKSYON Radio Iloilo. Ako si Joshua Granada, estudyante. Nagpapasalamat dito sa libre sakay programa sa AKSYON Radio Iloilo sa mga takobig nga mabulig sini para mabuinan ng akong gastos. Libre sakay promo sang AKSYON Radio Iloilo. Ako si Lynn,
nagkatulad sa Iloilo, nagapasalamat sa litingan sakay program sa Action Radio Iloilo tungod ako din ang mabulig sini para mabuhinan ang akong gasto. Kabay pa nga madamo pa nga kasubong sa akon ang mabuligan sa programa sa Iloilo Action Radio. Libre sakay! Libre sakay! Libre? Wala bayad? Libre! Sakay na! Libre Sakay promo sa Aksyon Radio Iloilo. Radyo sa Aksyon Radio at sa Facebook natin, kahatag kami sila sa tupon. Ang tupon na walang nalimaran ng dalawang estasyon na iwawag sa kanila. Number 1 naman sa Iloilo, Aksyon Radio. Oras na 7:41. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Balik kita diri sa aton sining presentation. The Vice President Sara Duterte Impeachment Update. Storihanta no siling naton kagay na a second impeachment complaint has been filed against the Vice President. Ikaduhaning tampa nung impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte. Upod ta sila matriyon, trainee reporter Leanne Alayon plus taron tanin no. Ining ikaduhangan nga impeachment complaint gin pasaka sang Makabayan Block, Leanne. Yes, Action Brian. Okay. Ano kuno ni what are the grounds nga gin plastar sang Makabayan Block? Action Brian, sa ikaduhang impeachment complaint nga gin file bato kay Vice President Sara Duterte, isa lang ka ground ang ilang gin gamit. Amo ini ang betrayal of public trust, may kaangtanan sa abuse, misuse, and wastage of 612.5 million confidential funds from 2022 to 2023. Okay. So basically, ang ilan niyang articles of impeachment nahanungod sa confidential funds sang Vice President? Yes. Okay. Pila ka articles ko nun Kaya hindi ba lang una to 24 articles of impeachment. Subong iya, isa lang ka ground ang incite nila with how many articles of impeachment? Mayara sang tatlo ka reklamo, Action Brian. Okay. Tatlo ka articles. Ano nung nakabutang da? Pwede mo mabasa? Yes, ang una, gross abuse of discretionary powers over 612.5 million in confidential funds from December 2022 until the third quarter of 2023. Ikaduha, ang gross disregard of transparency and accountability, making a mockery of the audit process by ordering subordinates to prepare implausible accomplishment reports supported by fabricated liquidation reports and falsified documents, and to submit the same to the Commission on Audit to support the questionable use of confidential funds that is not in the accordance of laws and regulations, causing great injury to the government and the taxpayers. Ikatatlo, Action Brian, ang dereliction of official duty with her willful refusal to recognize congressional oversight during budget deliberations and its authority to conduct inquiries in aid of legislation. So, again, igo nila sa betrayal of public trust, ang wala pagtambong ni Vice President Sara Duterte sa mga committee inquiries in aid of legislation. That's one of the, amo nang isa sa mga insights nila. Yes, Action Brian. Alright. How many signatories pilakbilog nagpilirma? Sa subong sa updated nga record, Action Brian, may 75 nga complainants o consignatories ang second impeachment complaint bato kay Vice President Sara Duterte. Lakip sa mga signatory, Action Brian, daya Neric Colmenares, ang former Bayan Muna Party List Representative, kag Liza Masa, former Gabriela Women's Party Representative, Teddy Casino, former Bayan Muna Party List Representative, Sara Ilago, former Kabataan Party List Representative, Antonio Tino, former ACT Teachers Party List Representative, kag
Satur Ocampo, former Bayan Muna Party List Representative, Eufemia Colyamat, former Bayan Muna Party List Representative, Emmy De Jesus, former Gabriela Representative, Ferdinand Gaite, former Bayan Muna Party List Representative, kag iban pa, Action Brian. Alright. So, dali lang gid. Wala pirma ang mga teacher party list representative subong Franz Castro. Why sila? Why? Action Brian, actually kaupod na si teachers party list, Franz Castro sa mga nag-endorse. Tatlo okay. ini sila nga nag-endorse sa ikaduha nga impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte. Kaupod niya man diri sa nag-endorse daya Kabataan Party List Representative Raul Manuel kag Gabriela Representative Arlene Brosas. Tatlo sila tanan, Action Brian, ang nag-endorse. So, kaya hindi magali nila kinanglan sila magpirma, no? Considering that they are current incumbent members of the House of Representatives, gin-endorse lang nila. Yes. Alright. So far, wala pa yan, no? Si Vice President Sara Duterte statement nanungod ni sa mga impeachment complaints na ginpasaka kontra sa iya. So far, Action Brian, wala pa nakapaguha sang statement ang kampo ni Vice President Sara Duterte. Alright. Isa ni sa mga barantayan nato, no? Basi maulat naman ni si Vice President Sara Duterte over the weekend. Pero if we put side by side, no, juxtapose ang una tong impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte, kag iningin preparar sa Makabayan Block, no, do mas lapit-lapit niya sa tigin ang ikaduha nga mga impeachment complaints, no, kag ang ila sining articles of impeachment layan, kaya at least bisan pa paano do may connect bala sang sa una nga do ka questionable man to, no, amo to bilagin pang raise naton dire banwa kagabi nga preus na gingamit nila sining basis ang mga acts, no, actuasyon, acts, omissions whatsoever ni Inday Sara Duterte sa iya kapasidad bilang mayor. Ti amo tong libog ulo nato bila kagabi. Why would you cite that as a ground, no, for impeachment considering at mayor pa man to siya, and a mayor is not an impeachable official, no? Dapat contrary official act of an impeachable official, no? Sa iya man siya kapasidad bilang impeachable official, di ba? So, do mas lapit-lapit ni sa tige iningin file subong impeachment complaint, no, sang Makabayan Block. So, anong rason nga isa lang ka-ground ko nga gin-cite nila? Action Brian, suno kaya Nery Colmenares during sang ilang press conference kaina, isa lang ka-ground ang gingamit nila for impeachment kay Sara Duterte, kay Vice President Sara Duterte, tungod suno sa kaya Attorney Nery Colmenares, ang betrayal of public trust is all-encompassing o kung comprehensive na nga ground, Action Brian. Kaga nagapati man siya nga ang single ground magapadasig sa nga proseso sang impeachment. Alright. So, encompassing, meaning to say, nga igo yan ang tanan, magamo sina. Alright. So far, duha na ni ka mga impeachment complaints. No? I'm not sure kung ano may ginabulubantayan pa ta ba si may isapagid. So far, wala pa may naka-announce. No mo pa lang ne? Yes, Action Brian. Alright, nanton ta ba si may magtugang pa ba? Salamat, Leanne. Leanne Alayon sa Iloilo Action Radio. The Vice President Sara Duterte Impeachment Update. Salamat gid, no, sa aton sila nga trainee reporter Leanne Alayon from Tower News Center. Ante may base may isa pagid, no? Wala to laton tani bulubantayan tani. Duha na so far ka impeachment complaint. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Pero may lang sa aton sila matag para matino sa mga mahilig mag-inom sang kape. Mira kita bra Santon Plus Coffee Mix isa ka healthy nga klase sang kape. May kombinasyon ini sang herbs, mangosteen kag soya. Rason nga madamo kita diri makuha nga benepisyo. Ang Santon Plus Coffee Mix may sarang nga magserbe bilang antioxidant nga makabulig away sa harmful cells nga makatugas sang baratian. Makabulig pa ini sa pagparami sa aton sila nga supat bangod kami sarang ini nga makapahina sang aging process nga maka-maintain sang youthful glow bangod sang mga sangkap, no, sa mangosteen kag soya. Katimbang ang Santon Plus Coffee Mix sa pag-boost sa brain's cognitive functioning. Rason nga nagahina ang memory loss. Hindi ka basta-basta mangin malipaton. Bangod caffeine-free coffee ini nagapakalma pasang aton sila ba nga nervous system.
Kung may pamangkot, mag-contact lang sa 0917-778-7200. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Oras na subong las 7:51. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. The die is cast, no? Meaning to say, nasugura na ang proseso. Impeachment complaints have been filed before the House of Representatives nga mayroon sang exclusive power na to initiate an impeachment kontra sa impeachable official. Ang pamangkot, matigayon ayhan. Insinihon nato ng pilasin Adri Banua ka mga bagay-bagay. No, number one, the President already issued a statement. Siling niya, hindi nyo pagsapaka, pabayida siya. No, hindi man na siya importante. Si Vice President Sara Duterte. Ang proseso abi sin Adri Banua sang isa ka impeachment is that antes nga magsaka sa level sang Senado, ang isa sila ka-impeachment, kinahanglan during the plenary deliberation sa Kamara, buto-butuhan sina Action Journey. Kinahanglan at least, no? At least 1/3 sang bilog nga miyembro sang Kamara de Representantes ang ma-approve sang articles of impeachment. So, kinanglan 1/3. Now, considering that, can we call it directive? Statement lang no? Kaya hindi man niya pwede makamando si President Marcos mo sa Kongreso considering the separation of powers. No? Di may request na, may statement ang Presidente hindi nyo pagsapaka. Now, will the members of the House heed the call of the President? Mamati ba na sila sa Presidente? O galikiti, there are a lot of scenarios there. No, it could be, we can take the statement of the President in its face value. Pwede, no, mambal si President Marcos, hindi ko gusto ni mo tumana. Basi hindi niya gimang gusto. No? Or basi ti hidden hand no? Inabalang sa atubangay, no? Nagapangamusta, ga-shake hands. Pero sa likod, uyat 45. Isa kakamot, uyat 45. Ang isa kakamot, sila ba pangamusta? Kasi may hidden hand man, no? Or it could be that, in face value, the President is sincere. Hindi niya man gusto, gidman, no? Impeach si Vice President Sara Duterte. So, isa sa mga barantayan, sa palabuton, sila nga mga sinimana, hindi man siling banong insigida, gida. It will take months, no? Binulan man kay, if you can still remember, no, former Chief Justice Renato Corona, kung hindi kita magsala, it took what, 4 to 6 months? Do apat tubtob anong kabulan ba na to? Kung hatagan prioridad ini siyang kamara, pwede ni nila mapadasig action journey. O galing kiti by order of business manada mo. Kung ipaschedule kang ipa-line up gilayon sang speaker ni Speaker Martin Romualdez, basi may ngagaw. Ina kung hindi mamati ang speaker, sa iya pa kaisa. Man pa kaisanay ni si speaker kag bungbong mo. No? The President, kung kaso por kaso, hindi siya mamati, is pa kaisa niya, pa-line up niya din, gilayon para makalabot sa plenary deliberations and voting. Actually, kulang taon ta si Banua, no? And iba rin mga impeachment complaints na i-refer pa rin sa Committee on Justice. Kung hindi kita magsala, they have, at least 60 days no, to decide upon these impeachment complaints kung may form, if there is sufficient form and substance. O galikiti, these are plainly political. Ang pamangkot, bisan makapasar pa siya sa Senado or sa Kamara, mapasar ayan sa punto de vista sang Senado. In fact, one of these days na maka-interview kita ni sa senador, bulubantayin nyo ba no diri sa Action Radio? Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Buya kita na no, sa aton sining commercial load. The Vice President Sara Duterte Impeachment Update. Interesting times or ang iban sinigambal sketchy times. Mabuya kita commercials, standby sa aton sila ba nga pagpangalagad. La 7:55.
Kon mabakal sang bulong, inang nasulayan, inang Peace to all the nations. May this season be full of light and laughter for you and your family. Goodwill and happiness this Christmas and always. Ini nga mensahe ginadulong sa inyo sang bugos nga puwersa sang Aksyon Radio Iloilo. Merry Christmas! Ho, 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 ho! Aksyon Radio. Sige, sige. Okay, sige, so. Ang pagtulog sa wala niya ko ha. Ang pagtulog sa naman. 150 plus upgrade. Wow. May number 1 na naman sa Iloilo. Aksyon Radio. Ay, so sa harap. Okay, sige. The numbers don't lie. Number 1 na naman ang Aksyon Radio Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginkandak sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, Aksyon Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga kaaksyon, madamong gid nga salamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Wow, ako pangimbulahan gid sa Aksyon Radio Iloilo sa ila naman no pag number 1 sa Qatar Media Survey nga ginkandak sang June 7 to 13, 2024. Nagapasalamat kami nga padayon sila nga nagasuporta sa paghatag sang advisory no particularly diri sa amon sa traffic kag pagpa butyag no sang mga informasyon no regarding sa traffic. So congratulations Aksyon Radio and more power sa inyong radio station. Ako si Punong Barangay Tito Henarios, upod sa akon Barangay Council, kag mga pumuluyo sang Barangay Anilaw, Pabia. Nagkapanginbulahan gid kami sa Aksyon Radio Iloilo sa pag number 1 na naman sa Kantar Media Survey nga ginkundak sang Hunyo 7, Tubtub Hunyo 13 sa sininga tuig 2024. Inyo gid na pamatudan ang dekalidad ang inyo programa. Congratulations sa Iloilo,
Action Radio. Ginakamya ko daw mga nagabulig sa kon, si Rosalyn, si Sally, ang Talaga pamati ah. ang talaga nagapamati. Salamat sa Action Radio sa mga pupod juga sa Jahira Taxi nga magpamati ka mo sa Action Radio mas dakpan ka mo, dakop ko mo, gapro mo. Sa Iloilo Action Radio. Hold my breath. Feels like the feeling of my heartbeat out of my chest. Take a step. Try to quiet all the words spin around my head. Every door another chance to find what I've been waiting for. I search the whole world. Bugal namon nga ginapresentar ang Operation Tulong sa Manila Broadcasting Company. Simultaneous, no? Ang aton sining paghiwat sining activity. Number 1 radio station sa bilog ng Iloilo, ang Action Radio! Woo! Unahon na ganun linaw-linaw. Kag syempre, kung makita nyo, Ari, oh. Congratulations! Nurses, dietitians, yes, mga health workers natin, and most especially, all doctors. Oras sa tasubong, no, alas 8:05. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Balik kita diri sa aton sila nga pagpangalagad. This time sa ilo kita no sa aton sila nga patron upod sila kay Aksyon Paula Jane Ilambayo. Ipaplastar ta lang nino kay kagaina may dump truck no nga may karga balas nagkaraula tong iya nga karga no sa Drilon Bridge na naman
no, sa Mulilone. Siling naton na naman, kiti kagapon may nagtakilid man tong truck mo. No? Delivery truck. Tido permi na daw, no? We have Aksyon Paula with us right now, no? What happened, Aksyon Paula? Nakakas o nahukas ang lock sa likod sang dump truck, rason nga naula ni ang karga nga balas padulong sa Lapus nga direksyon Action Bryan. Ang dump truck nga inihalin ni siya sa Iloilo Central Market kay tungod nga ang ginakayo bala nga Central Market Action Bryan may gina pang kabkab dila sila nga balas. Kabkab nga balas? May ginapangkuha nga balas Action Bryan. May gina-excavate sila dahaw? May gina-kutkot? May ara sila nga may ginakutkot pero ang iban Action Bryan nga mga balas na nga hindi na balakyanan kay ginatampok na nila sa Leganes sa pagpamangkot naton kay ina. Okay. So, gina-remove nilang balas to, dali lang gid nga mo na, Hindi man siya balas, Action Bryan. Ang do... Kay ginalantaw ko ring picture, duduta lang man ni Churay eh. Oo, pero hindi siya duta, Action Bryan. Ginuyata naton kay ina. Ulaanggit siya sa balas sa mga lapit sa baybay na bala. Doon mo na, Action Bryan, ulaanggit sa dira. Mamagamba labi kita balas. Ang gasunod sa pinsar kuya is that ang balas bilang inang gina-mix klada ta balas sa semento, hindi mo na? Hindi mo na, Action na Bryan, balason. Doon mo na kayo na pagpamangkot naton sa traffic enforcer kag sa engineer man dito, construction worker nga dito sa area. Pero doon lapit-lapit siya sa balas, Action Bryan. In fact, ginalantaw ko gari subong do. Inang itsura niya na bala daw, duduta lang gid la. Oo, may miskla siya nga duta, Action Bryan. Tapos, mabasa-basa pa siya, kay na. Amo na nga daw duta, gid siya bala tulukon. Okay. Now, nakaliko na gidya, fully nga nakaliko na ining dump truck, siyang gulpyada lang bumukas na, portahan niya sa likod, no? Oo, nakatuklad na niya siya sa may taytay, sang nakakas niyang lock sa likod, kag naula ang karga nga balas. Tinga nga nahukas, Pagpamangkot naton, sa dito man sa naga-drive bala sa nga dump truck kay Action Bryan sang gulugab inaya sang ginkuha na to balang mga nagkalaula to nga balas kay may bako nga gintawag kag may dump truck man nga dira ibutang bala ang naula to nga balas. Pamangkot kita nga posible na wala nila na lock maayo. Mayara man time sa pagpamangkot naton nga tungod sa kadugayon sa nga dump truck di balaga kala tuktok, so may posibilidad nga mo nang rason. Oo. Amo ni ang dump truck rito, di ba natural pwede ni maalsa ang likod niya, no, kung ibubo yang iya sining balas nga karga, Aksyon Paula? Yes. Okay, wala man niya umalsa, Aksyon Paula, na bumukas lang gid yang do pertahan sa likod. Oo, wala nag-alsa, bumukas lang gid yang pertahan sa likod. Tiisi pa bala sa kadamol-damol sina mo, Aksyon Paula? Yes, sa pagpamangkot man gani naton dito pagpangusisa sa mga traffic enforcer do ang ilang measurement bala do tatlo do ka kubiko do mo nang term nila. Tatlo ka no? Naula. Oo, ang naula nga balas. Oo, do tatlo ka kubiko do mo nang term nila pero madamo-damo to siya kay na ang naula, Action Bryan. Pero bala mo kung ano yung ginapaminsar ko, what if nga may nagasunod to? Kag bumukas golpeada to ang ano to, sili ang portahan gimana, no? Ang iyan nga bukas-bukas sa likod, kag nahulugan. Yes, amo man ang pamangkot naton sa traffic enforcer nga na-deploy dito sa area kay na. Suno sa iya sa traffic enforcer nga wala man sang may nagasunod sa likod sang dump truck o galing malayo-layo siya ya, Action na Bryan. Amo man tong nakapangaman man ang nagasunod nga sa lakyan sa dump truck sang naula na tong balas. Amo gini isa sa mga leksyon nga matun-an siya na diri naton banwa is this, no? Let us maintain a safe distance. Magsunod kita sa mga kaparehos. Sili kay parehos na. Antuan nyo balaw, kung parang lita, nagatirabid-tabid ka to, karon sa likod yato, kag nahulugan ka to. No? Dagdagan kimo sa kadamol pangadana. No? Matupan ka to, bausus. Saka delikado, yung mag-amusin ng plastada. Nahimos man nila to, Aksyon Paula? Mga pasado las 4 ni sang hapon natabo to nga naula ang balas mga lasais naman, Aksyon na Bryan subong nga gabi nakaabot tong ilang bako kagang dump truck kag nahimos naman ang balas dito sa dalan. Okay. Ano giman ang tawag, Aksyon Journey?
Ginalantaw ko rin sa Google, tailgate ang nakabutang. Amo gid ba na? Ang tawag, sang do pulupurtahan niya ba na? Ano makita mo da? Tailgate gid man? Basta pulupurtahan, ano? Kido pulupurtahan man agyapon mo. So, wala lang gid man malak. Di nang lock niya sila, ginlinglingyok gina. Oo, sa kilid, sa Action Brian, may hara man Damo sa na mo, idalom. damo na yalak mo, hindi ba? Oo, sa piyak nga kilid, may lock. Then sa idalom niya pagid, may lock pagid na. May nakita kita to kay na nga... Ano nga klase lock man? Ano itsura niya daw? Daw hook sa Action Brian. Hook, okay? Di araw-araw pa way mahook tanan? I mean, because I'm trying to understand, pero paano paano magbukas kung parang lita na lock, wala malakmayo? Pagpamangkot naton dito sa area kay Action Brian sa engineer nga nag-back up na yan. Nagresponde. Oo, nagresponde. Kay nagapataklad niyang dump truck. Ang weight bala sang karga nga bala sa Action Brian, siguro posible nga ang weight sang karga nga bala. Ang bugat? O ang bugat niya dito gid naga-isol sa pertahan. Kamo na siguro nga angat bala Pero kagaynak ara pa, I mean gatapik pang iya tong nga mga hook. Kabot naton wala na tong dump truck. Ay, okay. Diretso na lang nila sa Leganes na kay para nga hindi na bala maka-hamper makano pa sang traffic Action Brian. Maka-obstruct. Oo, so kaysa kadelikado sinimo. Oo, kahapon may delivery truck mga ni Action Brian nga na disgrasya dito man sa same nga area. So nagtakilid gid to. O pero ang kasada to ya halin to siya sa Taytay, nagapadulhog na siya ya. Ano namin mo alin siya sa Taytay man? Sa Taytay sa direksyon sang Lapus. Alin na siya sa Lapos ga tumabok siya pakadto sa Mulye. Oo. Tinga bumaliskad nga nagtakilid to sa Gapunaw. Takilid to sa Action Brian tungod nga stop na sila ginpa-stop na sila ang Sino ang ginpa-stop? Sino nga sila? Ang delivery truck kagang mga salakyan dito sa Taytay. Di bala na sila magdulhog. Muna ginpa-stopan na sila. Ugaling may mga salakyan ni sa tubang sang delivery truck. Pero sa bit na ya sila bala sang approach Action Brian. Oo. Bit na ya sila. So doon na alang-alang ni ang driver. So, sang nabatsagan na ni Action Brian, nga do wala na bala yung preno, naglamsot na yung preno, nagdesisyon na lang niyang driver nga maglapaw sa left lane, kag nagdiretso siya dito sa gutter, ginbunggo niya lang dito sa gutter, amo tong rason nga nagtakilid siya. Golpeada sila ginpa-stop, nagpreno, golpeadang sa tubang niya, ginlikaw na lang sang driver. Oo, amo na ang plasada. Ang tricycle naman niya nga natumbahan kahapon, nagapasaka naman niya sa Taytay. Pero mayo lang, maswerte, nga samtang nagapadulhog ng delivery truck, nakita Manila sang tricycle driver kasang mga upod niya, nga nagapakadto bala sa direksyon nila, naglumpat na sila. Amo to nga wala sang may napilasan kahapon, pero ang ila tricycle na damage. Kadelikado, ligat to, dumduman mo to, mga metal paring to, karatak-tak man da, dira man na mismo. Yes, same nga lane kay Action Brian, kaya ang delivery truck to sang may karga nga metal faring, pasaka man to sa Taytay, pakadto sa Lapos, ato ya, nakakas to ya, nabugto gito ang higot sa mga metal faring. Damo na damo, dumduma ko sa nagligat to, mga mantika man tong karga sang truck, karaula man na da. Oo, amo man na gani ang hambal sa aton sang traffic enforcer kaina. Hambal niya, ma'am, may tangke man na gani sang una, sang mantika nga naula. Tapos kahapon, ang delivery truck na nagtakilid. Ano ganito? 2022 ba to? October 23, 2022. No. Kung sa mga katigulangan pa, baw, mariit nga lugar na magamon Action, Paula, damo na namo. Yes, sa mga residente, gani nga malapit ni Action Brian, nagparapit sila sa aton kay na. Nagamba sila nga mariit na di nga lugar bala ma'am, banila sa aton, kag kinahanglan gid nga may traffic enforcer, kag maginainay gid ang mga salakyan magpasaka sa Taytay, amo man magpadulhog. Social na subong, bala mo kung ano na subong ang mariit? Ano? Accident prone area. Yes. O hindi ba yan, social? So, nasa mga katigulangan, ti mariit subong ya? Accident prone area. Pero ano ang plastada da sa Taytay, do alang-alang gid man sa mga truck, kay kung maglabay ka sinadra, dapat ang guluhan mo pa mo.
Oo, sa pagpamangkot naton sa mga driver, action ba yan, na mga nagdugat na bala nga nag-drive, maalang gid man na Sino piloto mo? Si Action Alfie Bilyones. Oo, Action Alfie, ano, do alang-alang gid man. Kung mga dagko nga mga truck daw budlay gid man. Yes, Action Brian. Naalang ginada. Dapat maanggulo, budlay sila pares na ano, kung halin sa Muliebe, pakadto to sa direksyon sang Lapos, kung may sugata, be? Kinanlan kita assistant sa sa mga traffic aid. Oo, kay tilagba ni mga truck tapos hindi man gid tama kalapad abing taytay na da mo. Oo. Okay. Ti dapat gihan tari pangitan tari pamagi action Paula kay para hindi na ni matabo. Although ining ang natabo niya subong hindi niya bangod sa sitwasyon sang dalan but because of the luck, no? Nag-give up guro, nagsuko na ang iyang luck, wala na makakapit maayo action Paula. O wala makahawid. Oo. Ikaw kumakapit ka pa? Yes, kapit lang. Oo. Pero bibitaw na? Hindi, bibitaw. Kapit Okay, lang. sige. Alright. Action Paula, salamat, Ged. Paula Ilambayo, sa Iloilo, Aksyon Radio. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Alamay taray sa aton sa matag para mati. Subong nga panon importante. Nga babako ng aton nga resistensya kag immune system. Dako gina mabulig sang the original Koy Herbal Capsule. Imo ini sa pinili nga powerful medicinal plants pero sang ampalaya. Garlic, malunggay, turmeric, tapos ginseng. Nagatag ini sa aton sang bulig kag naghatag sang proteksyon bangod sang garlic nga meron sa madamo nga bitamina kag minerals. May curcumin pa ngayara naman sa turmeric. Nagabulig naman agud masiguro nga hindi na maglapta pa ang virus sa aton nga lawas bangod sang iyang antibacterial properties. Kag ginseng nga nagapabakod naman sang aton nga immune system. Tumar kita sang the original Koy Herbal Capsule. Kung mera ka mo sang pamangkot, mag-contact lang sa 0927-868-2503. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Oras talas 8:18. Firing Line. Sandala ng mga naapi. Firing Line. Sa panig ng katotohanan. Firing Line. Buyan ta lang, no? Pila naton sila ba ka mga commercial loads. Pagbalik naton, maliso kita sa Ungka Flyover. Ang issue na nungod sila ba sa Ungka Flyover, ba kay bawalan nila kuno mo ang mga nagasararaka da nga mga modernized jeepney. So gali kiting pamangkot sila dra ba na isdes. Anong mga illegal nga balasihan? No? Kinahanglan pa bala ini sang ordinansa. No? So that is the question, no? Ano ang plano sang Committee on Transportation sang Iloilo City Government? By the way, bala nyo tunga manad action journey mo kay ang piyak sinadra nga side pabiya. Ang piyak nga side ti syudad. In fact, turisipon, nilipot man na yung syudad nga side mo. Gamay naman, hindi bala. Kalamanan sila day pabiya na. Kung dito siya sumaka, bikaron sa may Ungka dito nga side sa pabiya, tinatol dito siya manawag sa syudad. Sino madakop? No? Ang taga-syudad. Kaya dito siya sumaka, mos pabiya, dito na lang siya galing dumulog sa syudad. Sino nga traffic aid ang madakop? Ha? Nakakomment siya sang iya violation sa pabiya nga side. Nagdulog na lang to siya sa syudad. Sino may jurisdiction? Duha? Baawa. Tikitan to siya sa piyak, tikitan pa siya sa piyak, preyos ne. Kung dito siya sumakabi karon sa syudad nga side, dito siya dumulog sa paviya, butang tabigin lagas siya bisang traffic aid. Dito na siya naabtan sa paviya. Pagpanawag to sa modernized jeep, may gabantay man nga traffic aid sang taga paviya to. Tano na double, no? Double apprehension. Tikitan sang taga syudad, tikitan man sang taga paviya at the same time action journey. Mamurdoy ning kooperatiba takon pananglita na musni. Barikanta nila 8:20. This time. Okay. Ang sponsor is
Number 1 na naman sa Iloilo, Aksyon Radio. It's Christmas time once again. Sa aton mga kaaksyon, may the holiday season bring you and your loved ones peace, happiness, and countless cherished moments. May this be a time of reflection, gratitude, and boundless goodwill. A message from the overall #1 radio station in Iloilo in the Kantar Media Service, AKSYON Radio Iloilo. This is the best place, hambas ng tanan. Inyo kong asabayan, ginaagda ko kumutanan. Ini ang akon rhyme sa ginatiguluhan. The city of love, I want you all to listen up. This is the best place, always on top. From the 2 to the clock, 1, 2 to the 3. I want you all to put the comment and bounce with me. Ilonggo kag Ilongga, sultiro dalaga. Sino gusto magsabay sa kon marol hasta maaga. Anong paginahulat? Kamo na magkakaya ko magabuya sa Ilonggo nga tukar. Inyo lang ay pray para rang inyo ear sa pagpamate. I'm from Illtown, Ilonggo ako nga lahi. Iloy, Iloy, Ilo, ang pano ako. Iloy, Iloy, Ilo pa lang ako. I'm proud to be Ilonggo. Nagkapangunas ng tagbalita, serbisyo publik ang ilan napakita. Matuod nga pagbulig sa tanan nga tao, padayon nga ginatinis ang Aksyon Radio. Aksyon! Rang ato na pa matuda, kampiyon nga balita inyo na batian. Nasyugan na serbisyuhan nga mapagunindiwan. Ato na paman nga panyunan. Ang gisyo pagunin di malabawan. Padayon lang sa pagdulong sang balita, serbisyo publiko ang inyo makita.
Matuod-tuod nga pagbulig sa tao, padulong sa pagbago, kaupod nyo ang Action Radio. Numero 1 sa syudad sang Iloilo, Action Radio. Wala untat sa pagserbisyo, kapag magbalita kag mga sensero. Stasyon nga wala si kapareho, nangin madinalagon sa pila na kadekada. Action Radio, kung hindi nyo pakilala, panguna sa tanan, hindi malabawan. Balan nyo naman kagdugay nyo na nabatian. Wala may ginaapinan kundi ka matuuran, kag hindi asta lang sa wakal kay ginaaksyonan. Serbisyo publiko nga tunay, di lang asta sa radyo. Wala may ginapili magbulig sa mga tao. Ano man kalayo, din ka man gapanago. Ara kami basta balita sa gamay kag dako, padayon niya magadulong sa inyo impormasyon, ihibalo sa nagakalatabo sa ato nasyon. Nagkapanguna sa tanan nga tagbalita, serbisyo publiko ang ilan napakita. Matuod-tuod nga pagbulig sa tanan nga tao, padayon nga ginabuhatin isang Action Radio. Aksyon, radyo nga ato na pamatudan, kampyon nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan, stasyon nga mapag-un hindi malabawan. Aksyon, radyo nga ato na pamatudan, kampyon nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan, stasyon nga mapag-un hindi malabawan. Padayon lang sa pagdulong sang balita, serbisyo publiko ang inyo makita. Matuod-tuod nga pagbulig sa tao, padulong sa pagbago, kaupod nyo ang Action Radio. Kasadiyahan ang mga Ilonggo. Sa Iloilo, magdagdag na kita. Sa Iloilo, kita magsinadya. Iloilo, Oras na subong las 8:30. Firingline, sandala ng mga naapi. Firingline, sa panig ng katotohanan. Firingline. Balik na no sa aton sining nga presentation. Upunta sining mga tiningon aksyon justice sa Barang Pamplona. Paplastaron talang nino kung anong tindog sa nga Committee on Transportation sa Iloilo City Government sa fiasco sa Iloilo City sa Ungka flyover. Na because ti bawal kuno magsaka ang modernized jeepneys mo. So, anti kinanglan pa na ordinansa. We have Action Justice sa Pamplona with us right now. Ano nung tindog ni Kagawad Shedfrey Cabaluna, sina Direction Justice? Nagapati si Committee on Transportation Chairman, Councilor Shedfrey Cabaluna, nga ang kaso sang Ungka flyover, kotin ko ta special case ini siya. Kaya ang jurisdiction
sang ungka flyover kalabanan iyagid sang pabiya. That's why ginahatag man niya ang katungdanan o kontrigayunan sa pabiya local government unit nga amo ang matukod sang ordinansa when it comes sa pag-formalize o legalize nga hindi nagidya pagpalabayon ang mga modernized schools. But it is not an entirety or it's not entirely pavias jurisdiction kay Pres ni Abi, for instance, Action Justice, no? Kung halin diri sa syudad ang modernized jeep, pagsaka niya sa ungka flyover, legal pa siya kay wala ordinansa. Kung kay Councilor Baluna sa kabilugan kung nantawon sa area pag-intindi, supposedly ang mga public utility jeepneys, lakit na ning ang traditional jeepney, ibigya makalabay Action Brian sa mga flyover tungod makabig nga kating trip kay hindi nimo maserbisyuhan ang mga commuter nga nagabantay sa idalom sang flyover. Amo ng definition sang cutting trip ha? Ang cutting trip bigyan na utod nimo bala may ruta pa na wala nimo ginanabayan. O galing kiti Pres na for example, no, ruta mo be husuyon mo ang stretch dira sang ungka area. Di ba mo man mo? Hindi ba? Oo. Wala man na specify nga dapat dalom ka sang flyover. Wala na nabutang sa prangkisa mo? Oo, wala. So, it is a question, however, kung cutting trip na siya. Kay ginusoy mo gyapon ang stretch, pero dito ka lang yan sa babaw nag-agi. Oo. O galing, kung ang konsehal ang pahasalon, ang mga pasahero na makiter mo patani o kung nagahulat sa imo, ginadulaan mo sila sa kahigayunan nga makasakay sa imo or hindi mo sila maserbisyuhan tungod naglabay kaya sa babaw flyover. Yes. Okay. Basi out of route, hindi man doon budlay man kay ruta mo man agyapon mo dira kagaagi mo babaw lang galing. So that is something ipamangkot sa LTFRB kung anong tindog nila sina dira, no? But hindi na lang ipagpasaran ordinansa on the city side Action na Justice. Sa city side, kung ma-coordinate o kung magpangayo ang DPWH sa ila sa regulation ordinance, ma-coordinate man ang city government. Suno pagani kay Councilor Cabaluna nga siya na lang mismo ang matumato o kung ang komitiba na lang mismo ang matumato coordinate sa DPWH kung ano pa o kung ano pa gid ang ilang kinahanglan para ma-aid sila sa sa proyekto sa ungka flyover. Kay suno pa ka Councilor Cabaluna nag-alimunaw ang pag-update ng DPWH 6 sa Iloilo City Council when it comes sa atong ginpromisa nila na mahatag sila sang weekly update sa kung na may movement pa ang ungka flyover. Wala na to nasunod first 2 months lang na nag-update ang DPWH sa Iloilo City Council pero subong hindi na updated ang local government unit. Do hindi naman na wala ka man expect aron sila na. No, engineer sa ni Boy Oropel pa ya. Manage your expectation. Kay bala mo gininchindi taman Action Justice no kay Prius ni. Apektado giman to da mga kooperatiba mo kay kung dito sila sa idalo mag-agi, ti ma-delay man sila kay ga-traffic na sa idalo, hindi bala? Oo, gin-point out man na ni Councilor Cabaluna nga unique thing ang sa ungka flyover kay tungod kung magpanaog ang mga public utility vehicles mahuol man sa ang mga pasahero nila at the same time ang waiting o kung ang ilang round pag ang roundabout or turnover yes. Action Brian mahuol man or madilay man ang ilang trip. Hindi lang yung kooperatiba apektado sila but the passengers get Action Justice kay kung kasakay ka jeep no dito maagi sa dalom mahulat ka da butang tabi mag 15-20 minutos lang mahulat imo das dalom kung taran-taran sila das dalom gagi. Oo, gintawag man gani ni Councilor Cabaluna nga ang sa ungka flyover complicated o kung quote-unquote komplikado gid. Yeah. Kay kung dito sa dalawang malabay ang traffic
pagpugok sa trapiko may experiencehan kag kung sa ibabaw may vertical clearance para sa mga atag-as nga salakyan. That's why sa subong intensyon nila o kung intensyon sa Committee on Transportation ma-coordinate sa DPWH kay susubong wala gid sila sa may nabaton nga report halin sa hensa. Yeah, dapat ipamangkot taman ni sa mga commuters, no? Anong inyo preferensya sa babaw gaagi o kung sa dalom? No, so kitigin pamangkot ng kooperatiba kay apektado sila mo pamangkot naman sa mga commuters would you rather maagi sa ibabaw sa flyover o kung sa dalom, which is more convenient? Why kada galing gaagi, no? Gilabay kita da. Din mas convenient para sa inyo. Sa ibabaw, depende sa oras. Sabi di umambar kay at sa ibabaw nag-traffic, nagapugok sa naman ng bagay. traffic. Oo, mabutang tabi rush hour sa aga. Dasik kon sa ibabaw. Sa babaw gid. Yes. Oo, babasi pwede case to case basis bala after rush hour dalom kung during rush hour babaw ano man. Kinanglan gurutunan Oo, cross sa labi. Asuran kay may arang na 6:30 a.m. Oo. Tawhay maglabay ka pero mag-impunto la 7. Gutok na both babaw kag dalom. Budlay man nila, hindi man pwede sila palakton tanan ng mga pasayro da kay ti. Sakay ganit jeep na para mas convenient. Anyway, ti, let's see how it goes, no? Pero dapat tunan ni Mayo Action Justice? Yes. Alright. Action Justice, salamat, Ged. Justice, sa Pamplona, sa Iloilo, Aksyon Radio. Remind sa aton sa namasuki, meron kita mo ng Life Extension Vitamin D3, 100% ngayon manufacture sa Amerika sa Life Extension Foundation sa Florida, USA. Isa ni kakumpanya nga meron sang solid nga track record kag kredibilidad. Gani nakabato ng Life Extension Vitamin D3 sang award halin sa consumerlove.com nga survey as the top-rated vitamin D3 brand sa Amerika. Sigurado kita nga makahatag sa aton sang benepisyo. Ang Life Extension Vitamin D3, di kalidad, no? Kag mataas ang iyang bioavailability. Ginpaydalo mini sa pila ka pagtuon. Kag nakita dito banwa nga may makuha kita nga mga benepisyo kapareho sa mga HIV, TB kag cancer patients. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal sa taran nga mga butika kag pwede gid kamo sini makabisita sa taran nga branches sa Life Extension Medical Clinics and Pharmacies. Makapakonsulta pa kamo sa mga doktor libre. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Las 8:39. Pagbalik na to, no, ma-check kita kay Aksyon na Marvin Maleficial, mapropamangkot kita na nungod sa issue sinadra, no, kay na naka-check dito kani Aksyon Marvin man kagena may mga signages na kurugin pamtang to. Now, considering nga may signage na, do hindi naman guro kinanglanon nga may ordinansa pa Action Journey, ano? Kay if you disregard the traffic sign, then that in itself is already a violation. No? So dapat dito sa paviyanga side butang man sila signage to. I-check ta rin pagbalik nato no kung sa magtimbang sining side may signage. Ang TTMO nagbutang na mo. I'm not so sure kung ang pavia side nagbutang man. Oh? Ti kon may signage man to sa pavia kag may signage sa syudad, pag saka mo ti disobeying kana na mo, disregarding traffic sign na. Pag panaog mo to sa pavia side, may signage man to, another violation, ano man? Dito kayo sumaka sa piyak mo sa syudad, pero dito ka na naog sa pavia nga side, nga may signage man, hindi pwede sa babaw. Duha ka ba to yampak sa ulo mo, no? Oras ta las 8:40. This time check is... Peace to all the nations. May this season be full of light and laughter for you and your family. Goodwill and happiness this Christmas and always. Ining nga mensahe ginadulong sa inyo sang bugos nga puwersa sang Aksyon Radio Iloilo. Merry Christmas! Merry Christmas! Ho, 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 ho!
Aksyon Radio. Sige, sige. Aksyon Radio. Okay, sige, so. Ang pagtulog sana, wala niya blanco, ha? Ang pagtulog sana, 150 plus upgrade. Okay, number 1 na naman sa Iloilo. Aksyon Radio. Ay, so sa harap. Okay, sige. The numbers don't lie. Number 1 na naman ang Aksyon Radyo Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginkandak sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. Aksyon Radyo Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19% in all AM stations. Aksyon Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga kaaksyon, madamugit nga salamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Wow, ako pangimbulahan gid sa Aksyon Radio Iloilo sa ila naman, no? Pag number 1 sa Qatar Media Survey nga ginkandak sang June 7 to 13, 2024. Nagapasalamat kami nga padayon sila nga nagasuporta sa paghatag sang advisory, no? Particularly diri sa amon sa traffic kag butyag, no, sang mga informasyon, no, regarding sa traffic. So congratulations Aksyon Radio and more power sa inyong radio station. Ako si punong barangay Tito Henarios, upod sa akon barangay council, kag mga pumuluyo sang barangay Anilaw, Pabia. Nagkapanginbulahan gid kami sa Aksyon Radio Iloilo sa pag number 1 na naman sa Kantar Media Survey nga ginkundak sang Hunyo 7, tugtog Hunyo 13 sa sininga tuig 2024. Inyo gid na pamatudan ang dekalidad ang inyo programa. Congratulations sa Iloilo Aksyon Radio.
nga pamati ah. Salamat sa Action Radio sa mga pupod juga sa Jahira Taxi nga magpamati ka mo sa Action Radio mas dakpan Ilo. Action Radio. Oras ta las 8:47. Napunta si nga matinon Action Marvin Maleficiano ginistoryahan ta ba no ang problema sa ungka flyover kay ginabawalan nga makasaka ang modernized jeep. Ano do mali unta. We have Action Marvin sila nga matinion magtimbang aside Action Marvin sa syudad kag sa Pavia may mga signage na to. Kay nasang paglabay naton sa ungka flyover ang may signage lang na no entry PUV modernized ang diri lang sa size ng Iloilo City nga pasulod sa Pavia. Pero kay nasang aga sang pag-istorya naton kay retired Colonel Odarico Garbanzos nga head sang Traffic and Transportation Management Office ginpabutyag niya nga isa ko po na lang man pati ang approach sang flyover nga located naman sa part sang ungka Pavia. Pero again sang paglabay naton kay na ang nakit-an lang naton nga signage ang diri lang sa part sang Iloilo City pasulod sa Pavia. Alright, butangan Manila to ang TTMO na bahala. Yes, ang TTMO. Alright, dapat i-coordinate anay nila to sa Pavia kung ang minabol ang Pavia, Action Marvin? Yes, kainaw man ang ginpabutyag sa to ni Colonel Garbanzon nga ma-coordinate sila with Pavia LGU nga for the meantime ang ibutang nga temporary traffic or road sign nga pabawal sa mga motorized is ipagi nila sa coordination with the traffic transportation o na transportation committee man sa Pavia LGU. Pero kung lang taon naton wala sa may naplastar pwede naton mahambal nga wala pa siguro sa agreement sa tunga nila o kung pwede man nga ang Pavia LGU kambal nga kami na lang man ang bahala dire magbutang sang temporaryo. Although this is something a lot more complicated, Action Marvin, because let's go back to the basic foundation of this policy. Hindi naton pagpasakaw ng modernized jeep because kay ang palikitang dito sa Milton nga hindi na makasagaid pa sa both sa metal framework na ginakabitan siyang vertical clearance na poster and at the same time ang steel bar nga nagserbe nga marka o kung palatandaan nga asan lang gidira ang ginapa-require nga height ng salakyan makalabay sa ungkang flyover. Di nga gabutang kita limit tao? Nga gabutang kita limit sa height tao? Actually, ang pagbutang sa height ginasinulit mo ng DPWH sa weight ng salakyan. Kaya ginalimitahan ang paglabay sang mga mabugat nga salakyan on effect or in effect sang nagapadayon nga issue bala sa integrity ng structure ng flyover. Di wala naman asubong ang problema nga na kay tungod na tapos na nila gani ang jet grouting? Yes, so kung lang taon naton hindi ba wala sang problem. Okay, because it's complicated. Ari, ikaw kay galabay ka man din, Action Marvin? Yes. Kung ikaw, pasahero, would you rather mag-agi sa babaw kung sa dalom? Babaw gidya. Dako gidya ang mahatag balang alibyo. Especially kung nagadalik ka, kung rush hour, kung comparar mo nga maglabay ka sa idalom sa dayan. Yes, that's exactly our point. No, if we imposed a policy nga hindi kasaka na because of the integrity of the structure, tigin kayo na nila subong kasi pwede na makasaka to kay para less complicated na. Kay kung sa dalawang mag-agi, apektado ang kooperatiba, ang ila sila nga turnaround time, apektado man ang pasayro. Yes, pero kung lang taon naton, basehan lang sa mga statements sa presscon nga ginimo sang DPWH, kuwaon man na ang mga paral such as vertical clearance kag ang entire country nga action dayon dira sa approach sa flyover once matapos kag mahatagan na sang solusyon ang tanan nga issue sa integrity sa structure. Ti donobra naman na nila subong considering nga tapos ang jet grouting, ang ginobra na lang nila subong ginakayo na lang nila to sa babaw ang dalan, ang karsada. Yes, kag kung sila gani magambal wala naman sang pagusmod. Yes. Hindi bala? So let's go back to the basic reason kung nga ginimpose tani nga bawal na da sa babaw in the very first place. Now that issue has been resolved kung sundon ta nga ba sang DPWH. So why cannot we make some adjustments pasugtan ta makasaka considering nga hindi naman bothered ang integrity sang structure because of the interventions para hindi uol para sa co-op kag sa mga pasahero. Pero amo lang na kung pasihan nato ng mga pronouncements ng DPWH
not until ma-fully furnished na gid ang tanan nga dapat tapuson, hindi nila pagkuhaon ang vertical clearance requirement. Wai, man yan ni Europel kay Women sa Galabay. Anyway, salamat kay Action Marvin. Marvin Malepisar sa Iloilo, Action Radio. Agot magproteksyonan ng aton sini nga lawas batok sa mga virus or kagaw, dapat pabako ng aton nga resistensya. Gari kinahanglan naton sini makaunsang utan nga bastante sa vitamina kag minerals. Pareho sang Evergreen Herbal Capsule nga may mga sangkap sang turmeric, malunggay sa luyot, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C. Tingob ang puwersa sa pitutaran ka mga sangkap para sa kayong lawas, kompleto ang benepisyo. Aprobado pa sang FDA, kag mabakal sa mga butika kag sa Grand Food Shopping Center sa Cisco Building, Mabolo Delgado Street, Iloilo City. Evergreen Herbal Capsule, inyong katimbang sa ikayong lawas. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Oras las 8:53. Nantuhan nyo ba na ba, no? Let's go back to the basic reason kung nga hindi pwede na sa babaw ang mga modernized jeep. May weight limit, kay gausmod ang flyover. Karon kay may jet grouting na, gingastuhan ta na minilyon. So meaning to say, kung ang DPWH paway na gausmod. Nga di bala? Ti kumuway na gausmod, tingin dito na lang pagpasakawon sa babawaw. Kaya kung dito ta sa dalong pagpagyon, ining mga modernized jeep, huol para sa pasero. Kag sa mga modernized jeep, kay nga ang dalan sa idalom da banwa, sinido ginagyan sang 5 ka audit mo. Namin natulaw ay ang karsada sa dalom kag kitid. No? Kag dako ang modernized jeep. Rason nga gahuol sila sa dalom. Why not make it convenient for us considering hindi naman lapiktado ang integridad sang infrastructure? Or base go smooth yapon. Now, let's go back to the basic reason kung nga may policy. If hindi na apektado or wala na kita problema sa integridad sang infrastructure, tinga limitan ta pang nagasaka awak sun jorne. Na, that, ladies and gentlemen, is the question. Mga William Shakespeare pa ba? Pasakaon o kung hindi pasakaon. Alalang ng rasta sa aton sila nga pagpangalaga diri sa Studio Production Johnny Volcan kag Action General Passit sa transmitter o porterman si Action Wilman Balondon. Inyo alagad, Action Brian Valle sa Iloilo, Action Radio. Comments?